Bombo Business News. Ginpalawig sa Energy Regulatory Commission o ERC ang suspensyon sang pagutod sang serbisyo sang kuryente sa residential kag non-residential consumers bilang kabahin sang gipatuman nga State of National Energy Emergency. Sa advisory sang ahensya, ginpahayag nga hindi anay mahimo mautdan sang kuryente ang mga consumer nga hindi makabayad sang ilang nga bill para sa billing period halin August tubtob October 2026. Matandaan nga sang Mayo, mayara na sang no disconnection policy nga ginpatuman tubtob subong nga Hulyo gani nga ginpagwa ini nga direktiba para nga ma-extend ang implementasyon sa nga mga pulisa. Ginmandoan sang Regulatory Commission ang tanan nga distribution utilities sa Luzon, sa Visayas kag sa Mindanao nga hindi magpatuman sang disconnection sa ilang mga consumer nga wala makabayad sang electric bill. Nakabutang man sa mando sa power distributors nga magpatuman sang staggered ukon utay-utay o kon deferred payment scheme agod nga mapamag-an ang pinansyal nga palasanon sa mga consumer. Suno pa sa ERC, ang mga consumer nga nagausar sang hindi magsobra sa 200 kilowatt-hours kada bulan, mahimo mag-defer anay sang bayad sa ilang electric bill para sa extended covered billing period kag bayaran ini sa staggered basis o kun utay-utay sa hindi magdubo 3 ka bulan pagkatapos mabaton ang billing statement. Ginatag sang komisyon nga mahimo gihapon magbayad sang bugos nga kantidad ang mga consumer nga may ikasarang o kun mayara sang inog bayad. Sa aton nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate ginbasa sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon sa bungaga, 61 pesos and 62 centavos ang US dollar, 7 pesos and 87 centavos ang Hong Kong dollar, 47 pesos and 84 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 42 centavos ang Saudi Real kag 70 pesos and 69 centavos ang bayad ng euro.